mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan. As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa atong city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tungtong las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Good morning, Syudad sa Bacolod. Good morning, Negros Occidental. Good morning sa malabutan sa aton nga tingog subong aga. Welcome sa atong programa Istorya Espesyal. Diri gihapon sa inyo diri gihapon sa Diba Easy Action Radio. Pud inyo ko kubos nga alagad Konsehal Israel Ising Salanga. Nagabasa ako sa mga kusukutso di sa Facebook aga pa. Kay kasadya no, sadya sa mga nahamot ako sa mga online selling ni Blasubong no kay may isa ko di ka kilala nga naga-online selling siya tapos gin-post siya ang ilang lalisay sang iyang nga kliyente ano pag gasugod nagali ko kabaloy sige po lantaw sa kunya cellphone no subong June 28 pinakaulihi nga Domingo sa adlaw sang Hunyo no daw sa tanulang tunga-tunga na sang tuig no and ti subong pila na naka-survive kita sa pilaman ka bulan nga nag pandemic no nag-lockdown kag ti subong nakita naman ninyo nagamatamat ng balik sa normal although naga taas gihapon ang record no sang at nagasigi-sige gihapon ang record pero kung tulokon tagid out of pila ka bilog nga nagapuli tag-isa man lang ang nagapositive isa duwa man lang no although massive siya like kung tulokon mo sa province kada ko gid pero actually sa kada city or town tag-isa duwa lang man siya pero kung tingbon mo 21 no compared sa negative ya kang negative ya libo pag idyagan iya no so meaning do ano ang guaya do ang ratio ya siguro do ano man do trangkaso no siguro do dengue bla do dengue ang iyang mas taas pa kaning rates ang dengue no compared diri sa positive no sa COVID so kag most of them buhi pa ya why bla asymptomatic kag most of them do mas likadong dengue compared ni sa ano gani kung tulokon ko lang diri sa Bacolod ang record no dengue damo gid death ang dengue iniya pag positive after 1 week negative duway ko may nakita pa ding record nga daw dako nga death no sang COVID diri sa aton niya sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental no so meaning papakod-bakod immune system no papakod-bakod immune system do amo nang advice ang kaya ko nga doktor that's why pag declare sa imo nga positive ka
ang ginhimo namon dire like ako as in charge ng OFW, ginaano man lang namon ginabutang sa isa ka facility, isa ka eskwelahan. Gina-pull out namon sa hotel, no? Kay Silo sa facility. After 1 week, negative siya. Very, very active naman siya liwat, no? Siyang lifestyle. So, meaning well abot nga observe kita sang measures gid na mask, social distancing, alcohol, vitamins gid, no? Papakuron gid ang aton nga immune system kay I think do siya mismo ang ang mapatay, no, sang virus dira sa aton nga lawas. Alright? So padayon lang gid sa halong kay para ako nagapati ko nga ang rason ko nga hindi amo ni kadamo sang cases naton diri sa Bacolod, no? Or sa Pilipinas, sabi unlike dito ya sa ibang mga lugar because nag-lockdown kita temprano gid man na, in fairness man na. So mas na-isolate siya. Kay ibang hambal ang ilang theory, kundi pa nag-increase ko no, didto pa ko no nag-free ang tanan, nag-open na ta, why na ta borderline, why na gagatipon na sa mall, gatipon sa masa, no? Kung tulokon mo kita actually, kaya una ko nung ang record, isa, duwa pa lang ko nung nag-lockdown kita. Amo to nga yung pinakarason. Amo tong pinakarason yung nag-lockdown kita temprano. Kaya tungod, para mas ma-isolate siya. Kaya mo tong peak sang sang virus, ang mo tong atay mo. So kung wait nag-iyot as early as mo tong atay mo, so pungguro, libo naman eh. Pero because nag-isolate kita, ay nagwa, aral sa balay, nagsige lang rant sa Facebook, sige lang reklamo, which is normal, no? Hulat lang ta sang mando sang government, na-isolate siya. Na-isolate kita, why naglapta, why nag-spread amo to ka massive sang peak gid ang COVID, no? So subong ko tulokon ta ang reason yung agin enjoy ta maski pa paano nga sa iba niya lugar sa US ya ang death dito ya tag 125,000, no? Ang cases tag 1 million diri sa aton 31, 32 because naggihom man temprano ang aton niya government kag nag-cooperate ang aton niya pamuluyo. So that's na-minimize siya. Compared nga ginpabayaan ta to during that time, nag-increase siya sang amo nga mga binulan, March, April, kag subong pa ta nagiho, edi libo na gid, massive na gid siguro ang naapektuhan. But since nagiho early ang Pilipinas, hanggang mga probinsya, mga LGUs ginpang ECQ, pag-open ta subong, ang nagka-positive na lang nga record ang may travel history na man lang. I think 99%, mga 95% siguro sa record naton dire nga naga-positive ang nagid lang. Ang may travel history, OFW or LSI, no, ang nagasulod dire. Kag as of now, do ay pa ko may nabatian may local transmission niya, no. May local transmission. So iban like example sa LSI, ginapapuliin na sila, may nga home quarantine, pila na kabilog ang home quarantine, no? Gasala, tanan yung mga neighbor, tanan yung mga barangay, gasala, no? Pero, huwag po kabati, nga dumagin latanan siya, not even a family member, tuway pag yun, no? Pagkita di record, no? So, kabay pa nga, ma-maintain, tagilan na siya, no? Nga mus na nga estado, halong gid, as much as possible. Ti sa aton diriya, so FW, why tagid na sila ginapuli unless may negative na silang resulta. Allow lang gid kita for special cases lang gid, no? Like may mga depression, no, for example, may ara sang mga the suicidal in nga attempt, no, or hindi na gid siya mag-allow nga magdugay pa siya sa facility. Then may mga times nga gina-allow ta for home quarantine, but 99% why natin gina-allow, no? Lahat gid ang resulta before magpuli. Kailain ang LSI, lain man ang OFW mo, no? Mas prone ini siyang OFW because may sila travel history abroad, no? So pila na kabilog ang akong diri nagpositive man. May mga 15 na siguro ko OFW ang nagpositive. Kag nanbilin subong 4 na lang bala mo or 3. The rest ng negative na nagayo tanan. Nakadasig lang gid isa ka semana. Nagakaulian sila, no? Kag I am very thankful sa OFW. As sumong inabot pa, kag namin nagabot naman 14 ka bilog kaagahon, no, mga 2:00 ang kaagahon ni ginabot, pero hindi na siya massive, no? But we are very thankful gid sa aton mga OFWs ya, no, nga asa subong grabe sila mag-operate, no? Wa kita naka-encounter sa ko major problem gid sa pag-deal naton sa aton mga OFWs ya, no?
Kablo kay ni sila gahalong man ni sila mo, may future man ni sila ginalantaw. Kaya mabalik pa ni sila sakay. No, that's why hindi kita dapat mahadlok sa ila, hindi kita dapat wag kita stigma. Ako yung medyo disappointed lang kasi sa subdivision kagapon, no. Subdivision sa Mandalagan kay may isa kami tong papuli kay tungod na tapos na siya sang iyang quarantine, may negative ng resulta, tigin pa endorse namon sa ilang balay, hindi magpasulod ng subdivision. Ang homeowners hindi magpasulod kuno I don't know why, pero you know, that is a form of discrimination. I hope ang mga subdivision naton aware sila. Nga ba sa ganin may negative ng resulta ang aton yung mga FWs? Why ka muna supposed to be? Dapat yung respeto tama na sila, no? Ilan na kinamatarong ang magpuli sila mga panimalay. Kagapon wa siya ko pasulod sa subdivision despite ng may certificate na siya kag may result sang COVID-free siya kumbaga, no, negative siya na. So ang ginimo, ginbilin siya sa barangay, sa baddo pa nga daan gapon, ya Saturday way pa opisina. Ginbilin siya silang barangay, anay kag nagulat gito sang advice, no, but I hope nang hindi naman na paghimuon, no, hindi ta dapat naga-discriminate, no, kay kinamatarong na nila yaya nga magpuli silang mga panimalaya, no, kag naging background mo nila balay sa ila subdivision, may lang ang wise la proof bala, wise la ebidensya bala ipakita nga negative na sila, no. So calling the attention of mga subdivision naton dira, no, especially dira sa may Mandalaga, no. Hindi ko lang pag-specify kung ano, pero amo tong report na nabaton gidagapon ang gipadulong ta kagapon why siya kuno ginbaton dira, no, sa isa ka subdivision sa barangay Mandalagan, no, kabay pa masettle na siya once and for all kag tani mga intindihan sa aton yung mga subdivision. Okay, gin-invite ko sa buong bisita, isa sa pinaka aktibo, isa sa may pinakadako nga papel, isa ka grupo nga nag-deliver gid sang tiyempo sang pandemic and even up to now, no. Ini nga sektor, ini nga opisina, dako inis lang ilang nangin contribution, no, sa pag deliver, paghatag sa serbisyo sa aton din mga pamuluyo, especially sang time yung lockdown, no, ang syudad sa Bacolod. Live subong sa atong programa ang tawag namon siya ni Mami, no, Iloy ni siya sa namon dira sa NGC. Ang aton niya head sang Department of Social Services and Development, Ma'am Paset Tero. Good morning, Ma'am Paset. Good morning, Councilor. Good morning sa aton tagpalamati sa Action Radio. Ayan, si Ma'am Paset subong, bago ko nakabalo, arap pa siya kapaninda, kaya mo nila nang responsibilidad. Ma'am Paset, before kita mag-sugod, no, sa aton mga questions, gusto ko lang i-discuss nga, kadamo sa inyo nang enroll since nag-start ina siya nga pandemic, no? Wala, but sa ga-exist na nga daan ninyo nga mga trabaho dira for the senior citizen, for the PWD, for the medical and burial assistance, for the tanan nga concerns nga may ara kamo dira, kamo ang nag-spearhead sang number 1 ang food distribution during the time, ang SAP nga first tranche, ang LSI OFW nga mga ang LSI nga mga food distribution and event pag-accommodate sang first nga batch ng OFW, ang SAP nga next nga tranche pagid, etc. Now balikan ta, Ma'am Paset, ang time nga nag-declare community quarantine o kung GCQ ang syudad sa Bacolod, pwede nyo kami mamadala sang amuto nga time kagano ba lang nangin papel sang DSSD sa pag-partner sa aton yung gobyerno sa pagtubang sa sininga pandemic. Oo. Thank you, Councilor, no. During that time, no, it started March 25, I think, no, or 15. Nag-umpisa na to kami sang amon nga pag-anon, pag-meeting, regarding sa primero anay pagpanagtaganay sang food pack, no, for the first wave naton sa aton mga pumuluyo nga naapektuhan gid sini nga pandemic, no. So we prepared for the 40, nagprepare kami budget and so on and so forth para nga matatag naton ang aton primero nito 40,000 packs, no? Okay. Packs, no? 40,000 food packs. And so, ang amon galing gimitingan nga dapat ang poorest of the poor lang gid, no? Pero sa lantaw naton,
hindi lang poorest of the poor ang naapektuhan, but also other vulnerable groups nga nadulaan sang obra sa amo nga tion, no? So we cater also to those who have lost their jobs, no? And so nagambal si Mayor nga iduwa nga naton, imuha naton ng 40,000 ng aton nga pagpanagtag, no? We are looking forward na at that time nga kita mag-aagom na sa ginatawag nga pagpangatag sa social amelioration tungod nga na-include ang DSWD sa aton ginatawag nga bayanihan to heal as one act. No? It started in March 25. So, luwas na naga-cater kami sa pagpanglista, pagpaperma sa aton nga mga food pack beneficiaries. Mayara pag kami nga pagpatigayon sa pag-coordinate with the different barangays sa pag-identify sang aton nga mga beneficiaries for the social amelioration. No? So, ang dako gid ang ginhatag for Bacolod City, no, kay may 98. At that time, nagapropose kita, or ang region nagpropose na mag-target kita 103,568, no? Pero gin-lower down ini sa 98,143 ka family. Tungod nga may ara kita nga mga miyembro sang 4Ps nga naabay ni sa 103,000. So, nag-identify kita sang mga vulnerable groups kag mga economic sectors nato nga naapektuhan sang mga kapin 98,143. So, dako ini nga responsibilidad nga ginhatag sa amon nga dapat namon ipagatigayunon together with the help ng ating mga barangay council, no, kay di kun kami lang hindi ginamon ni masarangan. So ang ating barangay council naglagda sa ginatawag nga affidavit of undertaking na kung sabihin sila mag-identify sa mga beneficiaryo sini nga social amelioration program. And so kung makita mo, councilor, during the time na nag-process kami sini nga mga listahan ay arap sa lobby, no? Halin sa first floor, second floor, third floor. Ang aton mga nalain-lain nga mga barangays mo nag-consolidate sa mga data, no? Ti ara man da kami Kapulaw Bugtaw man kami no, even si Mayor kanina kalingling man sa mga opisina kay some of us stayed even at night, overnight, no? Pulaw Bugtaw para lang gid nga maka-catch up kami with the 1 week time na ginatag sa amon para mag-group namon ang deadline at that time. Ma'am Paset, ma'am, gusto ko, before ta mag-proceed, gusto ko mabalaan bala, kaya gakalabyan ta kami perme. So makita ko bala nga halin sa lobby, hasta sa second floor, hasta sa third floor, puno-puno na da siya ang iba niya pungko na sa salog na lang para matrabaho ni siya ang aton nga SAP, no? Okay, so pasunuron ta. First, food distribution, nagpartner kamo sa syudad. That is, we are talking about 40,000 food packs. Mga pila to ka personnel ang nagamit. Mga pila ka tawo to tanan ang ma-estimate mo. Sa preparation. Councilor. Oo. Nagkuha si Sir Butch kay siyang in charge kinamo sa food packing, no? So nagkuha sa 200 personnel naton, mga job order personnel naton na who will do the job sang pag-pack sini nga mga food, no? And not only that, ang pag-segregate, ang pag-isip, ang pagsulod sa mga nalain-lain nga mga suludlan, ang paghakot sa mga goods kag ang mga mga bugas, no? So meron kita nga 200 ka personnel sini nga deploy naton. Okay. What about ang SAP? Kay ang SAP, ang first batch, kablo ka ang nakita na lang sa tao subong ya, paghatag na lang mo. Amo na observe ko kadamo pag sa mga complaint, kadamo sa reklamo, pero tulokon mo, ang nakita na lang yan sa mga tao ya, ang na lang ang distribution, gabato na lang sila. Why na makita kung ano na siya ka madugo, kung ano siya ka budlay, kung ano siya ka komplikado sa trabaho. Including the barangays, mga pila kabilog man Paset ang inyong mga manpower. Kung magbutang lang kita 5 personnel in every barangay, sa pa lang na sa pagpanglista pa lang, sa pag-consolidate, kay even ang ibang barangay ng lagko, more than 10 gani, no? That's why, lang ang mga tables nato, no?
So siguro sa ako nga pagbanta sa nubo lang abi nga pagbanta ko mag time spend lang kita per barangay nakausar kita mga 600 to 700 volunteers sa ini nga mga higayon. Mag 600 to 700 mayo ka nagigo man siya. Imagine we are talking about 98,000 ka forms. You know, beneficiaries. And kung i-divide mo siya, gamay gyapon sang ratio yan, no? And ang ilang working venue is there sa aton sa government center. Kita ko da do halos every day and even after sa amon session ng gabi na, magkita ko pa da ara da gyapon nagapinungko, nagatrabaho ang aton yung mga personnel. Grabe. Kasi siling ko i-guest ka this morning kay why git yung no ano mo wala ko gina ma-emphasize man diri sa akong programa mo kung ano ni bala ka dako nga responsibilidad ang inyo ginhandle especially sa pagtubang sa nga pandemic and grabe man nga mga tao ang inyo nga ginkuha no do mabatsagan mo gid all out man sila nang nablang of course kabalo magit number 1 mampaset pagtrabaho nyo nila wani additional sweldo mo. Diba? I mean fixed niya ang income gyapon ang ilaya. Bisan every night ni sila sa isa ka bulan nag overtime. Why niya extra income ya. So namlang makita mo lang ang heart nila bla ara gid sa serbisyo man niya sa pagbulig para ma-realize ni siya nga butang. So 600 to 700 volunteers that includes ang paset sa mga barangay. Yes, that includes sa barangay, no? Kay ang amon dira sa workforce namon sa, dira lang gid sa DSSD, siguro mga 80 people lang kami da. Di ang Pulaw Bugtaw da namon, pag-supervise, monitor kada barangay, and we stayed up late in the night, and may ara gid nga nagahigda tungod. May mga barangays kita nga naga-submit, no? Ang ilan nga mga final report, daw election ba lang, may mga partial and final report. Correct. So, somebody has to stay overnight para mag-accommodate sini nga mga barangays naton. So, amo na din, no? Plus daycare workers namon, so 80 kami nga dira lang gid sa sulod. And plus mga daycare workers namon nga ang iban nagbulig man sa pag-consolidate, mga 100 man ni sila ka mga daycare workers naton. So, more or less siguro naka-deploy kita 1,000 volunteers for that SAP enumeration, identification, pagsulat sa mga forms, pag-encode sa computers, sa pag-submit naton sang aton nga final report para nga umpisa kita sang payout. That's the preparation pa na wala pa ng payout. Correct. So that's the preparation pa lang sa mga papel. So sa preparation pa lang sa papel, sa pag-check, sa pag-fill up sa sa mga interviews sa mga pumuluyo, sa pag-evaluate, etc. Lawig na nga daan niya proseso and nagademand siya sa 1,000 ka taho because wala labot sa mga forms sa ginpermahan sa atong pumuluyo kablo ka amo ng instincts ng tao mampaset kung ikaw isa mampaset ara pa siya lagot check okay check tanay basi kung nadagdag tong kalabasa ya kay naninda pa to sa mampaset kablo ka hands-on ini siya no very hands-on ini siya mampaset abi ko dagdag ng kalabasa mo da. Okay na. Mampaset, okay. Ang isa gina-discuss ko, ang siling ko grabe nga proseso ang ginagyan ninyo dire. Ang tendency subong sang tao isa mo sini. Amo ning masadya. Ang tao ay labot sa inyo mo. Kung ako isa ka pamilya, ang paminsan ko nagyang sap kuya. Dila kada pamilya maminsan sa ako nagyang benepisyo. Pero subong gusto ko lang ipakita ang part bala kung ano na siya madugo ang sistema nga ginakandak man nato no bilang tribute naman no pag-appreciate naman sa aton mga volunteer dira nga nagbaka-baka man trabaho para matigayon ini siya ag maka-avail man sa kaayuhan ang aton yung mga pumuluyo. Now so halin sa interview, halin sa pag-identify, halin sa pagbasa, sa pag-correct sa mga data, sa pag-encode, may 1,000 volunteers kamo and natigayon nyo siya. Now, let us proceed sa inyong challenge naman sa distribution sa mga kabrangayan. Ano ka budlay ni siya mampaset? Kaya mo na nag-deploy kita sa aton ng mga personnel from the city treasurer's office, from the accounting office, from the civil registrar, from the land tax division, and kundiin pa nga mga offices nga ginpak sa aton nga city treasurer's office to help in the payout. No? Na sunod, may mga taga DSWD kita from the national
nga gin-deploy diri sa Bacolod, mga 17 ni sila kadilog. Nga gin-deploy sang DSWD Region 6 para mag-augment for Bacolod City. So, dason may ara kita nga sa Barangay Pagid, nga mga volunteers Manila dito, na mga tanod, utility, everything no nga nag-prepare sang venue, nag-prepare sang aton nga ipagabutangan sini. May mga police, may PNP kita nga pabulig no sa aton nga payout. Kag may mga ara kita nga mga schools and mga diin nga mga venues, gym, nga kung sa diin ginbutang naton nga venue for payout. So dira nga mga bahin amo ang do medyo mabugat man para sa amon. Siyempre, exposed kami. Correct. Exposed kami sa virus. And everything. In fact, may grupo kami nga nag-stop good working. No? Kahit inang may ara positive sa Banaco, may ara positive sa Pilimonte, may ara positive sa Mandalagan. So, may mga payout kami nga nakandak sa bata. So everybody, kami kasala-sala, kami sino to nag-payout, sino nga teller to, sino nga worker to nag-validate, may validation mo. Kasala kami kung bala ako to ay ako to nakamet sa iya, ano mo niya mo to. Correct, so, no? Kaya ang tao at times mapaset, ang panulukan nila ng trabahador kamuda, no? You work. So we don't really mind about the risk nga ginakuha man ninyo ang amon ng concern diri subong is ma-claim lang namon ang amon man no. Pero ang struggle niyo dito is that pag may mga cases like that nang ga-tracing man kamo sa inyo man kag gawuri man kamo plus ang possibility i-pull out man ang inyong mga tao kag mangita na kamo sa bag-o. Yeah, correct. Kaya nag-untat ang taga DSWD do mga pulo sila gid no for some time. For some time. Dason naguntat na namon social worker, naguntat na ng iban sa barangay because wala ka kabalo kung ikaw isa sa mga nag-atubang sila. Correct. So we have to augment again and so on just to continue sa ating proseso sa pag-payout. And then come up kami sa mga strategy nga dapat may wash hands gid, dapat may alcohol gid sa payout center dapat may plastic kita na nga ibutang na before mag-payout. Kasi because tanan kami na-hotlock naman. Na basi kumara isa sa amon magalatnan sini nga virus no kung kisagan sa opisina kay kadamuta mo bisan gasulod. Aba ko ginakulbaan ako ni bala sang aton nga obra ni bala kay and despite of that counselor no gusto ko man i-share nga during that time nga sinako ang tanan. Ako personally, I'd like to thank God. Ako personally at that time was also suffering emotionally kay sister ko nakaka-catch COVID virus sa alwa. So, siya ni pinalangga inamon nga utod. And then, here I am working with the people pero at the back of my mind, ginapanumdum ko siya. So, nga ako, nagito nga weapon nga hambal ko every 3 o'clock sana ano pa da ka kahod sa amon. Sana no pa da kasako sa amon. We have to stop working and pray all together sa amon na 3 o'clock prayer. Pero para daw mo ningamon kusog mo. So kumusta siya subong, Ma'am Paset? Kumusta siya? Ay, salamat sa Diyos kid no na nakasalbar siya no. Almost a month man kag nakakuha siya sang 2 ka negative result. Pero siyempre grabe ang result niya after that. Oo. Kag feeling ko man Paset, ang isa ka man to na contribute sa iyang pag-ayo man no because inablang siya na-infect siya pero ikaw you are doing something good for the people, for the community. And kabalo git yung gapati git yung nga inablang akong prinsipyo blang magtrabaho ko baka gidya because gapati kung siling kuya kung hindi man mag-appreciate ang iba niya tao or ang pumuluyo or ang boss mo or kung sinuda sa ginahimo mo may sagadya ka Diyos nag-appreciate sa aton niya magbalik gidya sa tanan niya nga pagpakamaayo man kung kakita niya nga sincere ang aton niya tagipuson sa pagserbisyo. Correct. And what inspired me laman counselor nga gusto ko gid mabalance ang tanan nga bisan sa amo to nga mga tion si Mayor nagalingling gid sa amon. Si Ma'am Elsa nag-text ako. Wow, kamusta na kamuda? Si Cara, no, even in the night,
kag nakita igid nga gahibi ako while I'm doing my work, no, so tingala siya why nga nagahibi ko. Silang siya mo na and all these things bla inang nagapabaskog sa amon gatang moral support to go on with our job, no, kag gambal gid ako nga mahambal silang iban matawat you going up to this time, no, nga kasako everything nila. Hambal ko ang tribute ko na lang na sa Ginoo. Kaya nga po nga pangamuyogin sa bat niya. And that inspires me. Kagambal ko sa mga staff ko, unless you keep going, unless hindi ka mo mag-surrender sa ini nga job sa ini nga gera, nato nga ginatupang, I will not surrender. Correct. Kaya ka mo paghihapon nga nag-work. So, I have no reason to stop working also. Kaya support pa. Yes, ang naga-inspire sa aton diri like sa akon bala man part man paset and for sure ang iba niya mga frontliners makarelate man dire. Inablang kung ikaw ang naga-lead sa isa ka team for ang actually kung tulokon mo ang source of strength mo ang imong manpower mo. Ang source of strength mo kita mo bala nga you will carry on because ang imo mga personnel why man unong man sa imo and nakita ko na sa imo man paset no ang imo mga volunteers kita ko gid na yan no kung gapamati sila subong tanan kay sometimes ba si abi nila daw ang ilang labor daw ay gid ka appreciate actually sa totoo lang gid hindi man namusin ka this is not just about the effort of our city officials mo. This is about the effort of our volunteers. Amo na yung nagpalabugtaw dire trabaho para ma-deliver ini siya sa aton yung mga pumuluyo and we're very thankful nga amo sina kag i-affirm ko na tong hambal mo kagina. Actually, isang nag-start ko di sa OFW mamlaman paset nga nag-repatriation ang every night amo man na kami ni Ma'am Elsa ni Mayor gataw ganay kami sana tagalas 2 las 3 ang kagahon until such time na memorize ko ng sistema amo na to nga time nga dugin buyan ko nila lang sa lumon ko ni siya nga kaya ko na but during that time nang all throughout the proseso nga gina-adjust ko ni siya nga task aragid naga-guide gid no kag naga-lead gid ni sila ginya couple no and okay man paset lang gid kay may isa pag actually kada mo bisang lista ko diyo so okay so for distribution sa nga distribution ali pa gid malumpat kita sa next okay right after after na sa distribution we have to make our liquidation report na no so ang barangay sa wala man na nagauntat kay they have to also to consolidate their output no pagpangita sa mga kudak sa mga nagkuluha kay this is part of the liquidation naton ang mga pictures dason ang pagpangita sa mga subform nga nagkaladula pag-reprint pagpaperma and everything and so on and so forth kay ang after sang distribution ang DSWD may task sila to go from the different barangays 61 barangays to validate kag ang paglantaw gid kun bala ang nagkuluha insakto gid ng mga tao ang formas was properly filled up kasunti kung may mga sala ibalik naman sa barangay ang barangay naman volunteers nato have to do naman the house and everything no so dako gid Councilor tuod na dako gid ang participation sa mga barangay volunteers naton DHW, BNS, daycare workers, utility and everything and so on. And ang staff gid man sa mga barangays naton na gid do the great task gid daya. Grabe man kami ya consolidate lang kami sa ila output pero although this is more technical on our part pero ang basic na data dito sila galin no. Mabilib ka man paset sa mga kapitano nga inablang this at this point nga may pandemic mabilib pila sa kapitan bala nga ang ilagin padala nga mga volunteers yung mga staff grabe man responsable no grabe man initiative no hindi lang laog ng trabaho ini nag-hire kami counselor encoders nag-hire ang barangay encoders para lang gid mag-encode sa ilang output kay kinahanglan naton sa aton nga report no although nga kun lang tawon mo this is our job kami sa DSSP pero sila nagabulig gid sa amon kag luwas pagid sina no kung wala kami pagkaon sa office pamapagid na bala nagadala sila pagkaon appreciate ko gid dyan no alam ma'am wala na kamo paway
ari dalaan namo kamo, what do you want to eat, amo na bala. So ang mga bahin wala na yan nakita sa iban nga tao. Pero kami na appreciate kini namo ng effort sa naton kabarangayan, ang mga punong barangays kit naton nga manablang plangga gini namon sila kay sakit man sa buot namon nga ang iban bala may mga ginaatubang nga problema sa subong, pero nakita namon ang suporta nila sa amon samtang sa ini nga mga proseso nga gina-undergo namon. And ang tawag bilas na ang hashtag We Heal as One, no? JM, dula si Ma'am Paset. Stop siya every once in a while, no? Kaya gusto ko ni-discuss pa ang second tranche, eh. Gusto ko ni-continue na yung questions ko sa iya. Kaya we need to be informed of the latest update about sa second tranche naman niya sang SAP, no? Tawagan ta siya na iliwat anay. So, nang amo ni siya ka crucial kadako man sang nangin papel, no, sang aton yung mga social services headed by Ma'am Pasetero and ang yadra ang mga staff sa DSSD, grabe gid, no, and even ang mga barangays ginpadala sa mga barangays, grabe man kitama ka responsible gid kitama, no, and kadako gid sa mga contribution man nila. Ma'am Paset. Yes, sir. Okay, ma'am. Ang last ko nga question, ma'am, ang status ang aton niya SAP nga second tranche. But before sina, gusto ko na emphasize bala ma'am ang LSI, kay nakita ko kamo ang ka-prepare sang ilang mga pagkaon. Ang difference sang OFW ug sang LSI, kay ako sa OFW hindi ko yan maka-intra sa pagkaon ag sa accommodation sa mga OFW because this is being sponsored by OWA, no? And despite na Councilor, kita nagahatag snacks sa ila sa OFW. Naga-provide kita. Abi ko LSI lang. Nice. Okay, Ma'am Paset, paano, what about ang preparation ninyo sa mga pagkaon sa LSI naton? Kaya ang pagsindi ko pag-abot, hindi yun sila pakanon, i-swab, kag i-quarantine. Kung 14 days lang ma-quarantine, 14 days lang pakanon sa aton nga syudad. Kung isa sila kalibo nga ka-quarantine, isa kalibo man na siya ang i-provide sa aton nga social services. Paano preparation nyo, Ma'am Paset, sine? Mayara kita nga quarantine center subong anom, ang kitchen naton anom. Pag may mga different quarantine centers kita. Sa kada quarantine centers, mayroon kita nga kitchen. Except for some like sa Ades, pinakater niya siya sa haligis natin na kitchen. Kaya tungod sa Ades, sa mga binabutang ko mga sensitive na mga yes. So, ang ato ng pagluto sa haligis, tiga travel, kanin sila Councilor. Yes. The same with me, no, sa ako naahak mo na gina-offer ang ako mobile life to be one of the community kitchen. Kami ga-prepare sa OFW sa nilang snacks kung hapon. Kami man ang nata-prepare sa LSI natin sa Basa Elementary School. So, ang iban, sa isa medalya, sa ETCS, Lopez Paina, sa Tapuling Subong ang bago natin ng community kitchen. So, ang mga workers natin, mga daycare workers natin, social workers and nutritionist, amo ni ang ka-prepare sa menu namon sa kada adlaw. Kag amo ni ang ginapakaon, imagine mo nga 200 lang budget natin, Councilor, per person, per day. Pero nag-cater kita sa 3 kami sa pamahaw, panyapon, kag 2 kasi. So complete meal ni sila bale. 5 kilo. Okay. And ang nag-supply niya sa ilan naman ang mga pagkaon niya, full-time gidya is ang kamugid sa DSSD, ang city government gid. Kamugid, oo. Okay. City government. Ang provide funding, city government man. City government man, nag-allocate, mabalikan na mayor, sinisang pundo, the vice mayor, no, para sa aton nga mga LSIs nga nag-inaabot dire, no? Alright. Wait lang gid. Mari ko di anay. Good morning kay Ma'am Gladys Sales, no, ang aton nga head sang aton naman nga DepEd na naga-monitor subong si Ma'am Gladys. Thank you gid. Si Ma'am Gladys dako man ning bulig contribution sa ato, no. Tungod grabe man nga pag-prepare sa mga eskwelahan para himuon quarantine facility sang aton. Although hindi enough, tungod libo na ang nagapulo diri nga LSI, pero we have to be thankful gid sa aton naman nga DepEd sa all out man nga support. Ma'am Paset, last na lang. Anong status subong sang SAP nato niya second tranche? So, ang hambal sang region sa amon, not unless we can forward the encoded data sang beneficiaries including the members of the family, hindi sila maka-cross-match sa second
sa second tranche kag hindi sila maka-cross match sa aton nga left out, no? So ang aton nga left out na ubos na naton upload sa central office. Kaulat na lang kita sang finished product sang aton nga first tranche na gina-encode subong sang aton barangays pag gina-upload sa system. Sa ini nga proseso da medyo mabudlay na danang uploading tungod na may isa ka lang ka incorrect data nga ma-enter or ang mga process like kung sila nga i-slash mo ang birth date. Yung iban ang gina-encode nila, gina-backslash nila, managla. So sa instruction pa lang, pag magsala ang imo nga pag-execute, ibalik na sa system. So yung kaungot kami sa ini nga mga proseso. Pero we are trying our best out of sa ato na gid nga pag-encode, na-encode na, uploading na lang ang problema natin. Okay. Meaning, ang status subong, isa to sa regional? Ang uploading natin, diretso gina central office. Diretso sa central office. The moment ma-comply na siya ang uploading, pagbalik dire... Cross-match mo sila. Na-cross-match na sila ang central office. Okay. Mabalik na dire sa aton ang payroll na kung sino ang clean list na nga nakapasar sa ilang cross-matching. Okay. So pag cross-match na, mabalik dire, then amo na pag-start na sa distribution. Yeah. Oo. So hindi to ang storya nga cancel na. Ay, hindi. Madayon gid. Madayon gid because dahil kaya mo lang na ginahulat sa central office subong ang pagpadala naton sa final sa mga data kay para nga ma-cross-match nila. Yes, kaya ang last time... Medyo mabudlay man, Councilor, medyo mabudlay man because if in one beneficiary, kung may anom siya ka-miyembro sa iyang nga form, ang anom ni encode mo gid ni plus pagid may data kung i-encode. Meaning 98,000 kada isa iutihan mo. Isa ka beneficiary, anom ka pamilya, ilista mo isa-isa. Plus pila pa na siya ka-copy, plus all the datas no nila. Imagine 98,000 na siya ka-form ang i-cross-match Manila gali. Yes, so okay. Cross-match nila sa ginpadala naton nga 15,000 nga mga left out naton. Mga left out naton. Grabe man kadugo ang obra no. And the last time ang paset niya na istorya ko ni si Mayor ginmangkot yun siya actually. Case ang initial nga information is wala na sang wala na dapat kay hindi tanan gali sa Pilipinas tagaan sang second tranche no. I was informed nga ining Bacolod gali nga isa sa jutay lang gid nga gitagaan sang second tranche ng ating national government no nang ginpamangkot yun actually gid ang upod nila sa DSSD kinagibot ako pagkabati ko sang balita mo no meaning that's why we are also very grateful man sa imo man paset kay Mayor Bing no kay Vice Elcid kay Kong nga naggrabe man ang effort gid ba lang naka-avail kita ya kay nang kajuta-juta gali katama sa gin-allow nila gitagaan nila sa second tranche sa Bilog ng Pilipinas. Oo. Kay diri sa Region 6 through the recommendation man sang aton IATF na headed by Vice Mayor Elcid and other members of the team, na-recommend kita as hindi man gid nga naton nung masubo man na gani nga ma-ECQ kita pero nagiging ECQ pa kita gyapon until May 15. And that is why isama na sa mga rason na na-intra kita na sa ining second tranche. Sa Region 6, Iloilo Province lang, Iloilo City, sa Bacolod City. Sa Region 6? Region 6. Tatlo lang kita, Iloilo Province, meaning tanan ng municipality nila. Iloilo City, sa Bacolod City. Okay. So, wow. Dako nga grasya, dako nga blessing, no? And meaning at least kin consider gid no ang appeal man sang aton nga mayor kag sang chairman sang aton nga IATF ni Vice nga ang Bacolod dia maka-avail gid no sang si Jasmine Egan I think isa man sa nagbulig sa aton no si Miss Jasmine nga matigayon ini siya no nga kaayuhan para sa aton iya nga mga pumuloy diri sa syudad sa Bacolod no. Finally man paset before kita I only have 5 minutes left. Message mo man paset sa tanan yung mga nag-volunteer, tanan yung mga nagbulig, tanan yung nag-contribute
tanan nga nagserbisyo, nag-upod dira sa imo, nagunong dira sa imo sa syudad sa Bacolod para ma-deliver ining tanan nga kaayuhan pagpakigbato against this pandemic. Sa tanan naton nga mga barangay officials una best, no, sa aton nga mga volunteers no sa kada barangay na nagbulig Pulaw, Bugtaw kag nagbulig sa amon, we are very grateful sa pagbulig ninyo sa amon. Salamat gid sa DSWD naton Region 6 headed by Director Macapobre. Sa amon focal person kay Ma'am Belen Hibusyon nga mo gid naga-tutor kag naga-mentor kag naga-push to the limit gid no nga ma'am, the best effort gid ma'am sa mga encouraging words to keep us going. No, sa aton nga city officials headed by our beloved Mayor Bing, sa iya support kay Ma'am Elsa, sa kay Cara, sa inyo councilor, no, sa tanan nga mga needs namon kita magambal kami sa inyo, pinapatigayon gid ninyo dayon kay Councilor Cindy sa among LSI centers namon, no, kung may mga problema kami sa kwarta, palapit kami sa iya, no, sa atong city treasurer's office kay Ma'am Arlene, sa tanan gid na nagbulig bulig gid sa amon sa tanan nga mga activities ngayon sa ating mga tellers and everybody. Thank you so much, Gid. May ara pa kita nga challenge, second tranche pa. Gani. So, latulaton ta lang. Latulaton ta lang, Gid, gamay na siyempre. Kay kita Gid mag-bless yun. Actually mapaset ang nag-ayo dire sa akon nga i-feature ko sa program ko ang DSSD is imbi Councilor Cindy Rojas, no. Kaya I think nagapangamot siya nakita igib lang inyo uro nga trabaho. Gin text ako last 2 weeks ago sing namin na i-feature mo ipakita mo gid ang sides sang DSSD because grabe ning ilang nangin contribution man ang kadako-dako isang part nila sa sining nga pandemic, and we are very thankful sa inyo dira Mampaset for all the support nga inyo ginhimo sa tanan niya effort, and ang Diyos magapakamayo sa inyo tanan ng paseta. Salamat, Gid. Kani mo OFW ginatipan man namo. Kanay bago ako nakabalong ang snacks kita ang naga-provide. Sabi ko na kung tanan-tanan na gin-propose ka ba ni Councilor Novero nga medyo daw nabudayan nato mga OFW kay kita kulang-kulang, so nag-augment ang city gamay lang. Snacks lang nato. Okay na, no? At least kompleto man sa milang aton mga OFWs. Yes. Thank you, Mampaset. Okay. Salamat, God bless, mabuhay ka. Nabatian si Mampaset Pasitatero, ang head sang DSSD sa syudad sang Bacolod. No, grabe man nga nangin part niya. Actually tanan man kadamo man sang nagbuligid no contribute para sa pagkibato kablo ka battle man ning ginhimo ta mo, no. Ano man ni away man ni against sa unexpected ni nga unprecedented ni nga virus nga naglapta no sa bilog nga kalibutan. Kada nasyon tayog man mo, no, kada ano siling ko grabe siling ko ano giniya ang do kasi ka very strong gid sang powers ini nga virus nga dugay tayog gid bilog nga kalibutan mo, no, hindi nga di lang yang area ya bi, no, iniya worldwide gid siya, no, and very few lang gid ang lugar nga daw wala ya masudlan, no. Kag kung paano ang away kag diskarte sang kada nasyon ginpreparahan man kada isa, no, galing makita mo la grabe gid nga pagtayog ay, no. Ang China as the biggest number when it comes to population sa kalibutan, nasyon yung may pinakadako nga populasyon daw dira man naghalin sila gani, pero grabe man pagbato nila. Ang US isa ka milyon man ang case bong, no. Ina very powerful na ginagani man nga nasyon, no, and the likes of Italy, Brazil, no, Spain, no, kadagko mo sila mga cases dito. Diri sa Philippines naman niya di amo man baka man ta diri giho, no, pagbato against this pandemic, but we are very thankful nga may mga kita mga grupo nga nagapadayon sa pagpaninguha, no, like ining Department of Social Services diri sa syudad sa Bacolod, no, headed by Ma'am Pasitero, and tanan niya diri ang staff kita og gid na aktual ang ilang niya trabaho. Imagine from non-stop hasta subong, no, sige man ang ilang kay hindi na siya usual lang nga trabaho. This is beyond na sa ilang nga trabaho ya ang effort ni ginahimo man nila, and
damo sa nagabulig, damo sa nagavolunteer, damo sa nagakontribute, and we're very happy for that, no? And kabay pa ang aton yung mga nagatrabaho, including mga policemen naton, kay grabe man ning efforts sa aton mga kapulisan, no? Ang aton yung mga nurses, ang aton yung mga doctors, ang aton yung mga volunteers, no? Tara na, iproteksyonan na gid pakamayuhon na gid until such time nga matama gid man sa naton survive, no? Pangitaan vaccine ining pandemic, ining COVID na ginatawag, no? Ti sa subong, for now, the most mahimo nato niya is observe lang gid sang precautionary measures ya siguro gid sa gihapon niya, no? Kay kung tulokon ta wag gid sa madula, no? Tandaan ta gid permi tanan niya masugata ta, tanan niya katuan ta, tanan niya tandugan ta, saka kada big example bi pamol ka may escalator da uyat kada kasi no yatan mo na siya sang somebody nga infected man, no? So ano lang gid permi ng basic alcohol, social distancing, and mask lang gid permi, because ang pagsuksok sang maskara, ang pagdala sang alcohol kag ang paghalong also means respect sa imong isig pareho, no? Kay kung sila ya inablang example ako yabi perting halong ko, tapos ikaw daya wala ka lang ito paran mo lang kuya ti way kay halong ko yan fair man nakatama ya, no? Amon tawag lang halong ka, dubli halong ka, kay mayara yung why mo niya gahalong mo. Kung para sa driving blaw, ng hinay ka lang, kay maginabalan ko naman time mong ako yung staffs ni hinay lang drive, kay basi masugata ka niya, no, nga haras-haras lang yati, why ta may mo ng konsihal, kay kung gahalong, takag siya, why gahalong, bungguan niya ta nagyapon niya, tsakto. Pero kung lain pag ito, kung why na sa gahalong, why ka man gahalong, ras-ras ka mga duwa, kundi patay ka mga duwa, bungguanay ka mga duwa. So, bisa na ras-ras na sa akong gahinay ka man lang, at least tara siyang takong impact. Same na sa aton dire, sa pag-observe naton sang precautionary measures. Kung why siya gahalong, kung why siya gamask, at least gamask ka lang ya, kay hindi bla total, hindi lang sa loon mo man yang iya. Karon kung responsable, siya responsable ka man, tuparay ka mga duwa, ti pala lumba lang ka mga duwa, kasi nung una sa inyo abo. Okay? So, as much as possible, paminsaron tagit permi nga the moment magwa kita sa aton nya portahan, open na ang virus sa pagtapik sa aton. So halong gid permi, hindi malipat, kasimplis na nga task, no? Kasimplis na nga obligasyon. Sindi nga magadto available man subong alcohol, no? Siling ko gani sa una ang kabataan lain ni alcohol lang gina-enjoy nila. Subong mayo na amat-amat sa kamot na nagkakantong alcohol, no? Mas nag-aware sila, mas may importante kay alcohol compared sa gina-enjoy sa iba niya mga young people subong, no? Why na kita sang time? June 28, masulod na ang tigululan, July, no? Hambal ko no ang tigululan ko no tion sang dengue, no? Kay tiga stock ng mga tubig. Pero pwede man niya isa ni siya sa pinaka-romantic man niya nga bulan ang July, because matugnaw na nag-inulan. Before ko mag-end gali, nabasa ko ligad sa balita. Sa 2021 may 2 million ka mga Pilipina ang mabata, no? Ang meaning meron subong may mga lapit 2 million subong nga nagabusong, no? June, July, August, September, October, November, December, January, February. So may mga gina-expect nga may nagabusong subong ang mga 2 million ka mga Pinay, kag 2 million ang mga bata kuno ka sa 2021, no? So ka-exciting. Welcome to million diri sa Pilipinas, no? So ang ato niya population may increase naman din siya. Amos linggo grabe man giling pandemic, no? Hindi lang siya gali nagakuha sa ato niya kabuhi, na nagahatag mo sa gali kabuhi. Kaya although dako man ang record diri sa death sa Pilipinas, pretty mag 2 million ang bag-o nga kabuhi. So pila man lang ang ano man ang mapila na ta, mag 104 million Filipinos. Siguro may mga next year, meron na mga 106 siguro. 110, let's say, bika million Filipinos, no? Nga igabunag, no? Kung ako by the way, i-insert ko naman lang ni. Ang magpapangalan kamo sa mga bata nyo bala, no, as much as possible, tandaan nyo gid permi nami ng positive, inablang magdako sa daloon niya man bala nga nami nga name, no, ang iyang i-carry. Kaya we are talking about next week is 300 na bala ang sa first July 1 2 3 4 5 July 5 topic ta
about sa pagbusong, about sa mga nilang mga family nila, mga census nila sa Pilipinas, kag anong ang about sa mga naming mga names, no? Yan na kay total na feature na gid man sa CNN kag sa mga balita nga may 2 million ka mga Pilipina nga mabusong. Be kung magdugang ko be pila sa 2 million 1. So i-discuss na siya next week, no? Mangita ta guest siguro from ano kanila sang City Population Office, do Popcom na siya mo, population basta do City Population Office na siya. Mangita kita guest next week, i-discuss natin yun na siya kung paano anong rate sang Pilipinas, anong preparation naton kung magagawa na siya ining 2 million niya ini kag i-insert ko ang mga nami ng mga history sa mga names, no, para daw kay exciting sa aton niya July. Madamo nga salamat sa aton yung mga upod diri every Sunday morning. Amo na ba ko sa inyo, make it a habit nga mag-upod diri sa aton sa Istorya Espesyal every Sunday morning. 1 hour lang man na siya, banding-banding lang sa kahangina, no. Kag kung may mga interesting kamo diri mga topics, i-inform yun lang kita kay tinguan naton niya i-feature diri sa aton niya programa Istorya Espesyal. Inigihapon ninyo ko bus alagad Konsehal Israel Ising Salanga. Kita liwat next Sunday. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon